Mga puso, Brigada Eskwela sa Haro National High School magluwas sa pagpaninlo, importansya sa minimum health protocols ginhatagan man igtalupangon. Pila ka mga buluthuan nagpatigayo na sang orientation agud mangin masulhay ang abre klase. Inigitutukan ni Daryl Marie Sarmiento. Upod ang kapin 200 ka mga ginikanan, mga maestra, estudyante, kag iban pa nga kaupod sa komunidad. Ginlunsar ang Brigada Eskwela diri sa Haro National High School kay inasang aga. Kung sa masami, simple nga pagpaninlo, pagplastar sang classrooms, kag sang bugos nga eskwelahan ang ginapasiguro ang kahandaan. Sa subong, duga nga butang ang ginalakip sa brigada, kaangay na lang sa pag-obserba sang minimum health protocols. Sa sini nga pag-open, hindi lang nga panglimpyo ang among gin-emphasize, no? We have been doing this, preparing the schools for almost a month already. Gina-check namon bawat kung ano pa mga kulang-kulang. Sa palaabuton nga Agosto 22, ginapaabot ang kapin 5,000 ka mga estudyante nga populasyon sang bulutuan. Sa kada classroom, 30 ka mga kabataan ang sarang makaokupar. Ang katunga nga 30 magapabilin sa modular learning. Suno sa principal, dako nga bagay nga mapabilin ng proper hygiene, ilabi na nga face-to-face na ang klase. They will follow health protocol, they will wash their hands. May ara dira sa bawat classroom, we have alcohol, presence of alcohol, and other hygiene kit. Samtang sa Oton Central Elementary School naman, ang mga bata amat-amat na ginapap-familiarize sa pagpatigayon sa face-to-face classes. Sa ila orientation kaina, ginatuluan ang mga bata kundiin ang mga entrance kag exit, lakip na kundiin ang mga temperature checking area kag hand washing. Samtang, bisa na kamas, kitaon sa gihapon ang yuhom sa mga mata sang 25 tanan ka mga kabataan nga nakabaton sang school supplies sa Barangay Poblacion South Uton. Magluwas sa gamit pang eskwela kay feeding activity man nga ginpatigayon ang mga kapulisan sang Uton Municipal Police Station. Hindi lang kabataan ang mga nakabenepisyo, pati ginikanan nagtambok man sa dialogo angot sa crime prevention and safety tips. Hindi kabahin sang programa sa mga otoridad agud mas mangin malapit pagid sa ginaserbisyuhan nga komunidad. Upod kay Hans Desierto, Daryl Marie Sarmiento, One Western Visayas.